Sa number 3, may mga gina-report na nga nagkalamatay nga mga baboy sa Bacolod City. Gikumpirmar ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga may napulo ka mga baboy na report nga nagkalamatay sa Bacolod. Base sa records ng African Swine Fever Task Force sa syudad, may 2 ka napatay nga baboy sa barangay Alihis, 7 sa barangay Takuling, may 1 sa barangay 35. Wala pa matumod kung ano ang kabangdanan sa pagkapatay sa mga baboy. Ibang udatala na pa lang ang blood testing. Suno kay Mayo, hugot nga ginapatuman sa syudad ang pagbantay sa 13 ka mga entry points sa syudad. Agud matap na ang pagwa sulod sa mga pork products gikan sa mga red zone areas. Nakip sa mga lugar nga butangan sang border control amo ang barangay Felisa, Sumag, Granada, Alangilan, Bata, kag Mansilingan. Babutang man sa checkpoints ang syudad sa Bredco kag Banago ports. Nagapahanumdum naman ang syudad sa mga backyard hog raisers nga likawan ang pag-ihaw sa mga baboy nga nagamasakit kag sa publiko nga magbaka lamang sa produkto nga naihaw mismo sa slaughterhouse. Tatala na ang magpagwa sa isa ka executive order si Bacolod City Mayor Greg Gazataya may angon sa pag-ban sa imported nga baboy kag pork products nga makasulod sa syudad. I would like to emphasize nga hindi niya confirm ASF incidents. Na-report ini nga may nagkakapatay nga baboy and then atuan sa city vet. Samples will be taken and then amo na dayon nga i-test naton for confirmation.